Padayon ang pagmonitor sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office angot sa epekto sang Bagyo Verbena. Sa interview sang Bomboradio kay retired Colonel Cornelio Salinas, head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, iyaging pahayag nga ginapanugyanan gid ang mga residente nga mangin alerto kag magbantay sa lakat sang panahon. Suno kay Salinas, ginpahanumduman sini sa kapulisan nga magpatrolya sa mga lugar, ilabi na sa mga malapit sa coastal areas sagod masiguro ang seguridad sang pumuluyo. So, preventive evacuation, prepare our water search and rescue, mga safety lines naton, no? Mga safety lines, mga lubid sa aton mga responders dira i-prepare na. Tapos na hazard mapping naman ni naton ang mga flood prone areas eh. Ang riverine flooding pwede matabo sa kasubaan, pero ang fluvial flooding ang fluvial flooding is caused by continuous rain, heavy downpour sang ulan, which resulted also sa pagbaha sa mga adjoining areas hapon pa during sang emergency meeting sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kag sang aton 43 ka Inderarimos. Let us always practice the best operational protocol, which is preemptive evacuation.